Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Setyembre 8, 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga kagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Iloy kag lapsag sini napatay bangon sa COVID-19 sa Bacolod. Governor Lacson nabalaka sa liwat nga pagsaka sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sa balita national, pondo sang DOH ginbuhinan agud malakip ang bakuna sa mga menor de edad. Pilipinas pasaka ng COVID-19 vaccination target sa 90%. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa balita, una sa aksyon. Lasa isa 14 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sa mga balita lokal. Nagtaliwan ang 7 ka bulan nga nagabusong nga babae nga taga Bacolod City bangod sa COVID-19 nagligad nga Domingo, Setyembre 5. Base sa report sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC, nagtaliwan man ang wala nabunag nga lapsag sang babayi. Nagapakita sa contact tracing investigation report nga babaeng nakabatsyag sang sintomas kang isang hilanat ubo, colds, sore throat kag nabudayan sa paginhawa. Umpisa nagligad nga Agosto 27 pero nagpamalibad nga magpa-check up. Gindala sang banang iyang asawa sa pribadong hospital matapos ang 8 kadlaw nga sintomas ng COVID-19 kag sa ulihi nag-positibo sa virus. Nagapangabay ang EOC sa mga nagabusong kag magpabakuna bangod posible silang maka-eksperyensya sang severe illness ng COVID-19. Sa nibluan nga ang Bacolod City nagatanyag sang special lane sa mga nagabusong para sa COVID-19 vaccination. Nagapabili ng panindugan ni Councilor Renisito Novero nga wala nagaupod sa proposal nga pagbalik sang limited face-to-face classes sa pungsod bangod sa pamahog sang COVID-19. Sa naibaluan, gin-aprobahan na sang National IATF ang joint circular sa Department of Education kag DOH nga pagpatigayon sang limited physical classes sa mga lugar nga low risk sa COVID-19. Para kay Novero, wala pa sang seguridad para masiguro ang safety sa mga kabataan kag mga manunudlo.
Nagsuno pa sa konsehal para sa iya, wala sang urgency o kung ginadalian ng pagbalik sa face-to-face classes. Dugang pa sini nga dapat pangitaan na lamang sa pamaagi nga maging epektibo ang pagtudlo pagi sa blended learning instruction tubtob nga malabot ang herd immunity o kung nabakunahan ng mga estudyante kag mga manunudlo. Samtang ginpahayag na Novero nga hindi maapektuhan ang mga bulutuhan sa Bacolod nga nagaserving nga quarantine facility sa pagbukas ng klase sa maabot nga Setyembre 13. Sa iban nga balita lokal, wala pa sa may debato ng sabat ang opisina ng Councilors Archie Balibar kag Wilson Gambod Jr. angon sa aprobado nga resolusyon sa sanggo ng panglungsod nga nag-aapilar sa basiwa kag prime water nga i-reinstate ang 60 ka mga empleyado nga gingakas sang 2020. Sulo kay Balibar, chair sang Committee on Energy kag main author sang resolution, iya iga-follow up ang ining resolution sa natungdan. Samtang ginpahayag naman ni Gamboa nga iya karon gina-review ang accomplishment report nga ginsumeter sang basiwa prime water sa konseho bilang sabat man sa aprobado nga resolution sang SP. Sulo kay Gamboa ang iya pag-review sang report kun bala nasunod ang joint venture project nga kontrata. Nabalaka si Governor Bong Lacson nga mangin alarming ang liwat nga pagdamo sa nga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental kung magpatumbaya ang publiko. Nagalaom ang gobernador nga hindi magbalik ang sitwasyon sa diin nagalabot sa mas sobra 2,000 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sa problema angod sa posible kakulang sang hospital beds, ginpahayag ni Lacson nga pagatinguan sang gobyerno probinsyal nga mabuksan ang annex building sa Cadas District Hospital subong nga bulan agud nga makaakomodar sang 70 kadugong nga mga hospital beds. Sa datos ng Provincial Incident Management Team o PIMT, Agosto 23, 2021, sa makarecord ang Negros Occidental sang 645 na lamang ka mga COVID-19 active cases, apang ini ang sunod-sunod nga nagsaka sa sulod sang 2 ka semana, kaya naglabot sa 1,440 sang Setyembre 8, 2021. Yes, kita naman ang pagsaka natin. But the thing is, you don't know what volume it is. But it's been ongoing now for almost a week. So we're back to 1,200 plus active cases. Ang kabahin sang palayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa dugang pang balita lokal, ginklaro ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga wala sa illegal nga droga sa sulod sang National Bilibid Prison o NBP kundi ang mga kilalang mga drug personality sa sulod sang presuhan. Amo ang mayara sang kontrol sa mga sindikato nga yara sa guwas sang presuhan para magpadala sang illegal nga droga sa Bacolod kag Negros Occidental. Suno kay Gomez sa piyak sang hugot nga pagbantay sang PDEA kag iban pang ahensya sang gobyerno sa mga pantalan kag iban pang lugar sa Luzon may makalusot sa gihapon nga illegal nga droga. Ginpayag man sini nga sa karon wala pa sang human courier nga nagadala sang illegal nga droga sa baylo ginapadala sa pila ka mga courier services kag rolling cargos. Naglabot sa 200,000 pesos ang natupok nga pagkabutang tungod sa nasunog nga stock room sang Agro-Industrial High School sa Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod, last 11 pasado kagabi. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspe, nasunog ang 2 kadaan nga stock room sang among eskwelahan nga temporaryo ginabutangan sa mga modules kag naulamid man sa sunog ang daan nga library. Ginahibalo pa sa BFP kung ano ang gintunaan sang kalayo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Desin Web Action Radio Philippine Standard Time, KBC Plus mga ka-aksyon ha. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1
During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para Yes, mayong gabi sa mga ka-action namon nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod, and salamat gid sa pag-upod ninyo sa amon sa mga aksyonan. Subong maulanon kag mabulubugnaw nga panyang pa-aksyonan, subong Wednesday night. This time check naton ang comment section sa ato sining Facebook Live para sa mga greetings man nga ginapadala sa ato sining mga avid listener from Energy Fans Club nga mga miyembro kag iban pa nga mga netizens. Sir Alex Montesa, good evening. Andre Amanda Jaime, good evening, watching from Barangay Mansilingan, Bacolod City. Madamang gig salamat for tuning in. Sir Martin Aliling, mayong gabi man. Gandang gabi ARB, God bless from Lito C. Condesa. Oy, si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, naka-champo, naka-tune in tonight. Salamat gid, Madam Liza Joy Ilon Amoroso. From Rochelle Fulgencio Sosana. Good evening, Actiondale and Indayan. Monitor lang kami dito sa may barangay Malingin, Bago City, Paleo Greet sa Banaco. Nga nag-monitor sa may barangay Pandanon, DSB. Baryoga Ray, Ma'am Ana Sinoro, Sala Carlota. Stay safe always and more power. Salamat, gid, no? Ang mag-asawa ng sila ni Sir Baryoga Ray, kag ni Ma'am Rochelle Susana. No, kaya greet sa Banaco, diba? Nahyagid. Mas na-influensyahan sa action ni Sir Baryoga Ray nga magpamati sa action na radyo. Subong duwag sa lagali. Okay. Kaya bago ko lang siya nakita sa comment section. Sige, salamat gid sa kay Mr. and Mrs. Ray. Kapili dia Ray mo? Mr. and Mrs. Ray. Kaya pili dia Ray. Or Ray lang gid yung okay, sige. Salamat gid, Mr. and Mrs. Baryoga. Ay, wala ganyan nakawa ng mic na action na. Baryoga ang iyang apelyido. Yes, so isa mga ka-action na mo na nga na-excite sa teaser natin action kahapon nga daw sa para sa aton si pagbalik. Ang nagbabalik. JM kang si Action Eden. Yes, mga models. Yes, no. So, standby ka mo kaya mo nang aton sining nga teaser magabalik ang ARV online fun games mga ka-action kun san amo na sa inyo sining nga balantayan. Syempre dapat padayon lang sa pag mangin active nga followers sang Aksyon Radio Bacolod, mangin members ng ARB community kag amo na may chance sa mga magdaog sa mga papremyo nga cash prizes. Yeah, so bantay-bantay lang kay ma-announce gina naton nga mga kung sinong gapungko nga anchors na kag kung naka-monitor ka, so advance ka na nga daan kag ti may idea ka na, di ba? Yes, no. Yes, correct redaction na. May nagapamangkot diri sang kabos ang status ang panahon, wala ko weather update please. Yes, check nyo lang ang Facebook page ng Aksyon Radio Bacolod. Kay dira nag-update natin sa news center, ang aton sa mga personal kag ang DOST Pag-asa Action Ana. Good evening lang kay Pretzel Polondaya nga nakahingagaw sa aton sining greetings sa online. So madamo gid nga salamat sa pag-tuning in karon nga Wednesday night, and standby mga ka-aksyon, nagadagay maghahatag kita sang detalye sa mga balita national. Standby.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod Sa aksyon! TTX 500 capsule mga ka-aksyon na. Wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaroon sa detalye sang mga balita national. Ginako sa Department of Budget and Management akong DBM nga dapat i-adjust ang pondo sang DOH sa 2022 para malakip ang COVID-19 vaccine sa mga minor de edad. Sulo kay DBM OYC Tina Rose Maricanda, ang pondo sa pagbakuna sa mga minor de edad ang wala nalakip sa proposed 2022 budget sang DOH sang ini ang ginpreparar nagdigad nga Abril. Ginpatag sini nga wala matalakay sa amo nga tion ang Delta variant pagbakuna sa mga 18 anyos panubo. Kag ini ang rason kung nga base sa submit sang DOH, mayara lamang sang pondo para sa booster shot. Sa karon wala pa sang datos sang DBM gikan sa DOH kung pila ang dugang nga pondo para sa pagbakuna sa mga minor de edad. Pahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga pasakaan sa Pilipinas ang COVID-19 vaccination target haring sa 70% pakato sa 90% agud marabuot sang temprano ang herd immunity sa masunod nga tuig. Suno kay Galvez, ginatutukan sa gobyerno ang herd immunity tungod sa pamahog nga dala sang Delta variant kag para mapasakaan ang kadamuon sang populasyon nga mahatagan proteksyon batok sa virus. Una ginpahayag ni Galvez nga tinguan sa Pilipinas nga mabakunahan ang 77 milyones ka tawo antes matapos ang tuig. Nag-apela si Presidente Rodrigo Duterte sa paghangop sa mga healthcare workers angon sa atrasado nga pag-release ng ilang benepisyo sa tungasang COVID-19 pandemic. Sa tape address, ginpahayag sa Chief Executive ang kinahanglan man nga i-deal sa gobyerno ang iban nga balayran angon sa pandemic response. Nagpangabay si Duterte sa tion sang para ma-adjust ang finances bangon sa fluctuation of events. Una na nga nagprotesta ang mga healthcare workers para ipanawagan nga i-release ang talang nga benepisyo kag compensation base man sa layi o kung ginpromisa sang gobyerno.
Gin-insister ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang korupsyon ang proseso sa pagbakal sang gobyerno sa bilyones pesos nga presyo sang personal protective equipment sa PPEs nagligan nga tuig. Suno sa Presidente, suportado sang Government Procurement Reform Act kag Bayanihan to Heal as One Act ang ginbakal nga mga PPE sa diin ginatutukon ginatugutan ini nga hindi na maglabay sa bidding kung mayara sang kalamidad. Nagkontrobersyal ang ginbakal nga PPEs matapos ginaligar sang pila ka mga senador nga overpriced ini. Sa katapusan nga balita national, pangunahan ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso ang groundbreaking ceremony para sa pagatukuron nga mas ginpaayo nga Aroceros Urban Forest Park. Sunod kay Mayor Isko, hanom sang LGU sa Manila nga makatukod sang mas madamo nga open green spaces sa gudmangin matahuhay ang syudad para sa mga kabataan sa Manila. Ang sinigin pa siguro man sang alkalde nga magpadayon ang lokal nga gobyerno sang paglunsara sang mas madamo pa nga environmental programs. Ang bago nga Aroceros Urban Forest Park sa Ermita, Manila, ang mayara sang landscaping kag special lighting system, elevated walkways, pedestrian trail, bridge, children's play area, adults play area, water features, fountain, material recovery facility or MRF, kiosk kag CCTV cameras. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time D3 bayo mga ka-aksyon na D3 bayo nagabalik-balik lang imong hilan. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Setyembre 8, 2021. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon